Makapuso sa tungasang krisis nga dala sang COVID-19 pandemic, nagapangibabaw sa gihapon ang mga tawo nga may arablas ang ginatawag nga bulawanon nga tagipusoon para sa pagbulig sa iba. Ining aton hashtag, spread kindness. Sa tunga sa mainit nga tiyempo, mainit nga kape ang dalasang ini nga German national sa mga nagabantay sa checkpoint sa boundaries ng Mansilingan kag Alhis Road. Si Thomas ang madugay na nga nagatinir sa Bacolod matapos sa kapatindog sa iya negosyo. Bisan pa apektado man ini sa ginapatuman ni Enhanced Community Quarantine, handa ko ini nga magbulig sa mga tawo sa pungsod nga iya na ginakabig bilang ikaduha nga puluyan. I think they need to stay alert, and that's the only thing I really know what I can think of to help them right now. In fact, I'm just making cold brew now for the hospital staff, but it takes a while, maybe another 3 days or so, and then I give it to the nurses and the doctors. Sa syudad sa Sipalay, nagbuligay ang grupo sa mapamatanon agud mabuligan ang mga residenteng apektado sa Enhanced Community Quarantine. Sunod sa grupo, natandog ang ilabalatsyagon sa mga residente, ilabi na nga nadulaan sila sang palangabuhian. Sila naghatag sang relief goods sa mga tricycle drivers, mga senior citizens, kag pamilya. Sa ini nga purok sa Bacolod City, ginatinguwaan sang isa ka amay nga mabuligan ang iya mga kaingod nga hindi makahalin sa ilabalay paagi sa pag-agwad sang tubig. Tertikit ka dako na sa rangamon ka warantin iti isa lang kadaan katao ang makagwa. Ti amon mga pamilya bisan pagpanago hindi. Istrikto ginapatuman ng ECQ gani sa ngalan sang pag-inabyanay, kaingod ko, buligan ko ang ila prinsipyo. Sa tungasang pandemic, madamo sang persona nga padayon nga nagaulikid sa mga ginakapoy kag sila nga mga ginakulang. Pamatuod nga madamo sa gihapon ang nag-hashtag spread kindness. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.